Sa number 7, biker nga nabuguan sa Bago City nakilala na. Aktual nga pagkabunggo sa iya nakuhaan sa CCTV. Makita sa siningang CCTV footage ang aktual nga hitabo kung saan iin ang biktima ang sakay sa isa ka bisikleta ang nabungguan sa isa ka motorsiklo kag nalapakan sa pick-up sa National Highway sakop sa barangay Talok, syudad sa Bago kahapon sa kaagahon. Ang biktima positibo nga ginkilala sa iya pamilya, siya si Kevin Casabuena, 22 anyos, kag residente sa barangay Sumag sa Bacolod City. Sunod sa pamilya sa biktima, nga nakapauli na si Casabuena apang kaagahon na sa madaparahan sang iya nga iloy nga bukas ang ila sining gate kag wala na ang bike kahapon sang aga. Ginpangita pa ini sang iya nga pamilya apang kagabi, gin message sang ila nga pakaisa kun ara ang bike sa ila nga balay. Pinagi sa litrato sang bisikleta sa balita sa Facebook, nahibaluan nila nga ang natabo sa kay Kevin. Nagapanawagan ng pamilya sa driver sa pick-up nga atubangon ang iyang responsibilidad sa ilan napatay nga himata.